Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, buhawi ginalinan sang brownout sa area sa Murcia kag Bacolod. Nakuhaan pa sang video sa mga motorista ang pagkarab-karab sa mga kable sa kuryente nga nagkalabugto. Sa video nga kuha ni Mark June Belsa, makitang hinali nga paglabay sang buhawi sa tunga sang karsada sa may area sang Hacienda Puyas, Barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia, mga alas 12 nga hapon. Makita pa sa video ang pag-igrab sa mga nagkalagbugto nga kable sa kuryente. Napuwersa sila nga mag-isol sa kakulba. Naglinupad ang mga papel kag plastic bangod sang buhawi. Sa video naman ni Andrew Breeze nga nataymingan man nga nakalabay sa Blumentritt sa amo nga oras, makita man ang nagaigrab nga mga kable sa kuryente kag ang pagpulon-pulon sa mga hangin nga may dala nga mga sin nga naglinupad. Nagpondo sila matapos makita ang buhawi. Bangod sa halit sang buhawi sa mga kable sa kuryente, may nagluntad nga unscheduled power interruption sa area sa Murcia kag Alihis Feeder sa Bacolod. As of press time, ginatinguhaan sang Negros Power nga mabalik ang supply sang kuryente. May mga scene nga nagkalasabit sa ilang nga mga kable.